Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal at big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, oy kadasig lang ho, ari na kita sa Miyerkules nga presentation na Agosto 31, tuig 2022. Aksyon Hotline! Yari na kita sa katapusan nga adlaw sa ikawalong nga bulan, buwas, magatukis na kita sa ngaton kalendaryo, nagapangilay na si Jose Marichan. Ambot kung buwas nga aga ni may ara na kita musika sa pamaskwa. Si James Binares aga pa, si Action James, may mga music na siya naging pang-download, mga Christmas songs. Aksyon Hotline! Nanamian man siya sa mga Christmas songs mo. Siling niya, ti umpisahan ta, aga pa buwas. Sang banwa, mapatukar na kita sa mga Christmas songs. Aksyon Hotline! Bayuntang ang pagsulod sang bulan, ang bear month, maging maayo na diri sa aton sa Metro Bacolod, kag sa bilog nga Region 6, sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline! Kaling kay Ari, unahon ko lang karon dugay-dugay action doors, kay bisan ako umalin pagkahapon. Damo kitabla na baton nga mga mensahe kag mga queries kay siling nila lalo ka matuod ni Action Art nga may super typhoon nga masulod diri sa pungsod Pilipinas man kabalo ka ang social media bangod sa advance ng technology. Grabe ya, kadasig sang sharing, kadasig sa pagpalaptas ng informasyon. Tisiling ko dali lang kay kahapon, anyway, salamat gid sa mga taga-Banwa sang Kandunida kay kahapon naka-swing kita kadali na sa inyo lugar, na dira sa aton Banwa, agon nga magbisita sa aton sining mga himata kag pamilya. Kadali man lang actually, pila lang ka oras lang kay tiginalagas man lang ang aton sining nga tiyempo. Aksyon Hotline! Tigina-check naton ini kag gibaluon tabi kung ano gid ang actual nga advisory. Kay kabudlay siniya mo may ara halimbawa makakita sang information. Now dayon i-share. Tapos kung ninali nga mag share na gani particulasig ang paglapta. Ti ang tendency sina ang tao masala-sala ti siling ko dapat ang proper authorities ang pambalon tas ko lanong monitoring nila. Ano ang sitwasyon gid matuod kay kabalo ka kung may mga information gani kamo nga mabaton. By clicking or by sharing an information nga hindi pagidman klaro kung ano gid ang advisory from the authorities, ang tendency sila masala-sala ang publiko, no? Ang publiko magapamangkot kung ano gid exactly ang sitwasyon angot sa reported nga pagsulod sang super typhoon. Aksyon Hotline! Tisiling ko dali lang, hindi ko na masabat anay kiti kahapon medyo lisod ang aton sining nga internet connectivity kay naga-travel kita from Candonite sining aga siling ko hatagan tabi tiempo ni Action Dos basi mauna tanao ang taga OCD kag ang si Dr. Kailian kung ano gid exactly advisory kay amo man lang nang luyag naton information for the public sa mga queries nila, ang luyag nila may baluan kung ano exactly ang advisory sang proper authority. Aksyon Hotline! Kay kabalo ka, amo ni sila ang makahatagid sang rightful information, no? Amo na kinanglan, basta gani makabaton kita information, i-double check anay, no? Kay kabalo ka, kadasig ang trending ya, mag-viral gani ang mga information, amo nang ginagamit nga word, kag appropriate nga tinaga mo sa social media,
mag-viral bisan gina-post mo lang nga simple lang gani kung mag-viral kita mo puwerte, no? Puwerte ka nasig sang information maglapta. Kay kun sa matuod nga pagpangabuhi sang tao may ara sa maritis. Ti pero kung kaisa sa social media puwerte damo pag idi maritis. Ti may lang ako nang ginamaritis na ton matuod. Ti karon pareho sini mga vital nga mga information kinahanglan naton diya ang official statement and advisory coming from the authorized government agencies or individuals. Ang mga offices nga maghatagid sang vital information, no? Kaya mo nang gusto naton mo hibaluon tablagikan direkta sa ila kung ano exactly gid ang matuod sini. Kay parang ang publiko hindi man magsala-sala. Ang mga nagamonitor na karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad via Facebook Live kag YouTube ina sa online naton nga presentation. Good morning sa inyo and thank you for your time and for supporting Action Radio Bacolod sa tanan nga mga program. Salamat gid no sa inyo sini padayon nga pagsakdag no. Palihog i-share lang kag i-share lang kag ang inyo sini ang mga program diri sa Action Radio Bacolod. Support paagi sa pag-like, pag-share, kag pagpadala sa inyong mga mensahe dira no sa may available nga comment section kay para mabasahan ta ang inyo mga mensahe. Kay importante ina nga ang publiko mabatian taman kung ano ang ila sini nga mga mensahe no kag information nga mahatag sa aton mga reaksyon nila kag komentaryo sa mga talakayan ta no kay importante ang publiko amo nang aton mapangalagaran. Now, sa mga online listeners naton all over Western Visayas, bisan dira sa area sang kuano, sa area sang Region 7, sa may Oriental Negros, malabutan sa aton broadcast. Good morning sa inyo tanan-tanan. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pilag ka madarag ko nga balita nga aton sinitutukan. Kun waay gid man Action Delmar, ang PDMP, basi may available silang linyada. Kay gusto ko mabalaan una ni ho, antes sugatuan ang matupikota nga natala na o kung ginpreparar karon nga aga. Kay para hibaluon naton kung ano ang sitwasyon siniya, no? Kay para at least maka-proceed kita in next nga topic naton nga talakayon karon nga morning. Ayos, no? Iliyog lang ko yan, no? Iunahon ko lang PDM-PDB para nga at least maka-proceed ko na ayon sa aton talakayan. Kay para nga at least may ara at advisory, bala, no? Paagikan sa authorities ta. Kay amunis lang ka monitorya mo. Ang mga pumuluyo, ang kumun tao, ay manis sila direkta nga mga numbers. No? Ngayon ang maka-contact sila halimbawa sa PDMP. Ang ibang tiway, may ara man sila telepono, may ara man sila cellphone, pero way man siyang load nga inog panawag mo. Diaryo, kuhaan tan lang advisory gurong authorities ta in order nga ina mangin may ara gid kita bala sang makuha gid nga information kayo sa bisan sa DCRH lang tawabla ho. May ara sila ginapagwa subong sa ila sini sa screens ng DCRH on TV. Parte sa monitoring ho, kalapad sang ano ni siya, nakasulod na ni siya parno. Kay amo nang gusto tay baluon kay at least ang public ma-aware, kabalo kong mas madasig tuod, ang social media mas madasig magid kuhaan information. Pero kung kaisa, kung dugang-dugangan, gani balita sang tao, kag sa mga nagauyat sa social media, kundi ang guwa sang tao, sala-sala. Pero ariyo, kay mangisayod tabla kung ano gid ini kay bisan ako kahapon sin kung ano ning balita ni ba dali lang kay i-check ko anay pag-asa, i-check ko anay kung ano da kay para at least may ara ko insakto ka gusto nga advisory o kung ano exactly ang sitwasyon sini no kay kabudlay bala nga makadala kita sang wrong information kung ano ang natabo. Ate, sige. No, kay para at least may baluan ta kung ano ang sitwasyon. Alas 8:15 na. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton natutukan
karon nga aga. May ara gali isang kuano may ara sa Sigani ato sa Piak. Sige lang, no problem. Kay gusto ta hibaloon na kung anong latest siya ho. Action Hotline. Pero nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga, ari ho ang sinay kuway magginauntat sang pag-ulan no sang mga pamangkot kag information kag reklamo. Pero pakarunan tananay kay ari na sa linyata si Ma'am Cindy Ferrer ara na. Online sa hotline. Online sa Ay unahon ko lang ni Anay kay kadamo abi nagapamangkot siling ko matawag lang ko kay Ma'am Cindy abi kay mamangkot ko kung anong update. We have Ma'am Cindy Ferrer sang Office of the Civil Defense, spokesperson sa Region 6. Ma'am, may aga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod live kasubong sa aton sining nga program. Maayong aga, sa tanang nga tagpalamat si isang Action Radio Bacolod, maayong aga sa inyo tanan. Ma'am Cindy, nagtawag ikubla sa imo kay kadamo aga pa iya naghala ka pinanawag, naghala ka pinamangkot. Siling nila nano ni Action Art ang balita nga may ara super typhoon nga magsulod sa Pilipinas. Sila nano ang matutuod nga advisory siling ko dali lang tawagan ko ani si Ma'am Cindy. Abi kon nano ang namonitor nila diri. Ma'am, anong advisory upod ninyo dira sa taga Pag-asa, taga DOST? Nano ang mga preparasyon kung may ara gid man? Yes, Action Art no kaalin kahapon nag-disseminate kita sang mga advisories naton related diri sa aton nga weather disturbances na ginamonitor sa Subong. Isa na dira ang nagsulod kahapon nga tropical depression nga ginpangalanan naton nga si Gardo kag also ang ini nga super typhoon nga outside of Philippine Area of Responsibility na tapos nagapasaka galing ini siya kag gina-expect ini nga mag landfall ya dito sa may Japan. So ginahulat pa naton man ang any development niya sini kay naga-intensify ni siya Action Art mo while nagalakat siya kag hindi naton mabalaan kung mag-apektuhan man bala diri kita no especially diri sa may Visayas pero kay medyo sa babaw-babaw ini siya even si tropical depression Gardo actually ara sa extreme northern doon pa so sa babaw-babaw man ini siya. That's why nga kita sa Subong medyo kita maulanon kita mainit sa Subong mainit pa gani ang tiyempo nga nabatyagan naton but ginasigi pa sini ang aton nga monitor Action Art kag any developments man maghahatag kita sang insaktong nga impormasyon sa aton nga publiko but so far wala pa man kami sang may gin-activate even ang amon nga emergency response and the protocol while ginahulat naton ang update man sang aton nga Pag-asa regarding sini sa epekto sang aton nga mga weather disturbances na ginamonitor. Yes, ining super typhoon nga ara sa babawon o kag way man sa threat gid nga igo magsulod sa par ya ma'am no kay ato sa area sang Japan. Yes, wala pa so far sang amo na nga forecast ng aton nga Pag-asa wala man sila sang update no parang at least maprepara naton ang aton nga mga komunidad sa ilang nga paghimuon no especially mga preemptive evacuation naton just in case nga maglandfall ini siya din sa aton sa may Pilipinas hindi man particularly sa Western Visayas no but sa Pilipinas it is super typhoon siya meaning dako sini ang pwede niya nga maapektuhan diri sa may pungsod sang Pilipinas in case nga maglabay gid man siya or even maglandfall siya diri sa aton. So Yes. so far tani diretso lang ini siya pasaka pakadto sa Japan kag didto lang ini siya maglandfall at least ma-spare naton ang aton nga pungsod Pilipinas kay we know nga dako sini ang maging halit niya just in case nga kung diri man ini maglandfall. Ang nami gid sini ma'am nga instead nga maglandfall sa in any countries or any nation, kabay patani malusaw nagilang matunaw nagilang sa way nagilang halimbla no? Yes, oo. Amo man ang ato nga ginapangayo nga tani malusaw lang siya or maglandfall siya sa dagat lang kung sa diin na wala sang may mahalitan no nga mga pumuluyo naton even sa other countries. Okay. Ang aton nga pero amo na Action Art ang aton nga hinyo sa gihapon sa publiko nga hindi magkumpiyansa dapat preparado kita sa gihapon kay hindi naton paktan man ang movement sang ini nga mga weather disturbances naton nga ginamonitor sa Subo. Yes, pero ano ngalan ni sini maman kung kay daw hindi ko pa makita daw ano ning international name sang super typhoon gani?
Ang international, kundi isa subong may ara kita nga si Tropical Depression Gardo. Gardo. Ang ini naman niya, ang aton nga super typhoon nga outside of area of responsibility pa ini siya naton. Si Hinamnor sini ang iyang international name sa subong. Okay. So, bawa nga, ako lang kaya silingkuhan, yung pangamuyo ko, hindi na lang sa tani makahalit. No, kay, bisan ining si Tropical Depression Gardo, kabay pa tani nga hindi na magdala sang mga kalitan sa aton because when you talk about typhoon, hindi malikawan, gin may halit, nga mabilin mo, di ba ma'am? Yes. Kag, syempre, hindi natin magusto nga parehas or sang una kung madumduman nato sa nagligad nga tuig ni ara man kita nga do pare-parehos sini hindi lang to Okay. sa galing super typhoon amo to siya ang nagfujiwara effect bala nga kung sa diin ang duwa naton ka tropical cyclone do nag-join force ni siya pero ginbutong kaya sang isa pagwa sa aton nga pungsod Pilipinas so hopefully amo man ni ang gwa niya no nga kumbaga ibutongon lang ni international nga ning super typhoon Hinamnor ang ini nga tropical depression nga si Gardo para at least wala na sang may mahalitan diri sa may pungsod ng Pilipinas. May amo sila nga mga posibilidad man but so far Okay. we are still waiting man sa pag-asa kung ano ang update nila para at least mas accurate ang aton nga forecast. Yes, ma'am. Ang ako lang diri because ari, kung mo damo nang palapta, share sa social media, gina-text sa mga members ng family. Amo na ganing nga siling ko doon na kuan ko bla nakibot ko siling ko i-check ko lang ni sa proper authorities so that nga maghatag man sang proper advice. Ma'am, anong inyo sini panugyan sa public no kay balo ka social media by few seconds nga pag-click mo damo ka na kung kaisa ma-alarma sina mo. Anong advisory ma'am sang OCD to the public? Yes, very common. Gid man na siya no kung may mga ma-monitor kita nga super typhoon especially kung gapakadto siya diri sa aton sa pungsod ng aton nga Pilipinas kag ang aton nga reminder di sa may publiko nga kung pwede no likawan naton na mag-share sa mga hindi hindi insakto nga mga impormasyon kung kaisa i-check gid naton ang legitimacy sang aton nga information nga gina-share. Ang aton nga pag-asa actually very active ini siya sa pag-post sa ilang social media with regard sa development ng aton nga mga weather disturbances na gina-monitor parehas ang sining duwa ka tropical isa tropical depression isa tropical cyclone outside of our area of responsibility o kanang super typhoon siguraduhon naton nga insakto ini siya hindi kita magpanic ipanumdumon naton kung ano ang pwede naton mahimo kag kung insakto ba lang impormasyon nga nakuha naton kami sa Office of Civil Defense sige man amon nga pag-disseminate sang mga information advisory sa kahapon nag-start na kita sa aton nga tropical cyclone bulletin from time to time ga-post man kami sa social media sang aton nga mga thunderstorm advisories aton nga mga public weather forecast ina-share naton para matagaan naton sa insakto nga impormasyon ng aton nga publiko but so far with this weather disturbances na gina-monitor naton sa subong gina-remind gid naton man ang publiko nga maghanda gid siguraduhon nilang preparado sila in terms of kung in kaso mag-evacuate sila no ready ang ilang mga importante nga bagay nga dalalon ang even ng families nila buligan nila educate kung paano sila sigurado nga safe sila preemptive evacuate sila just in case dapat ibaluon nila ilang mga evacuation centers and makipag-angot din sila sa ilang mga public officials. Yes. Ang importante siguro, pwede man bisitahan sa public ang magluwas sa pag-asa ang OCD because any advisory memorandum circular nga iga-issue ninyo gina-post man dira ma'am no may ma-updates man dira sa Facebook page ang OCD Office of the Civil Defense Visayas. Yes, yes sir. Actually, gina-share man namon ina sa media katibalan naton ang importansya gid sang aton nga partnership with the media bilang amo ni siya ang influential gid nga source of information sang aton nga publiko in times of amon nga may mga ginatubang kita nga mga weather disturbances. So expect nga maghatag kami sang mas madamo pag advisories with the development of this two weather disturbances kay gina-expect ini nga Thursday and Friday do medyo maulanon kita diri amo na ang forecast sang
ng pag-asa, no. So Aha. kita sa buwas medyo malaing nagawa ang syempo naton. Yes. So we will disseminate and we will update kung ano ang aton nga pag-raise during emergency and response protocol. Aha. On that note, Ma'am Cindy Ferrer, salamat gid sa time. Regards lang kami kay Sir Bobby Nunez, nung aton sining director dira sa OCD. Salamat man Action Art kag padayon kita nga maghalong. Okay, areglado. Salamat and good morning. Action Hotline. Amo na sa mga nagapamangkot bala kay ang komprehensibong advisory ara sa pag-asa no kag ang Office of the Civil Defense ara siya ang chairman mo no in every disaster preparation tanan ara na sa ila nagaagida. So kung may mga advisory kag need or kinahanglanon ipabalo sa publiko, ang OCD as chairman sa bilog nga Region 6 nagatipon na sila girayon ara dira ang tanan nga mga LGUs, no? Ang mga local chief executive upod na nila meeting ang naglain-lain nga department nga involved o kung nalakip kung may mga preparasyon, no? Kay ti ara dirang DepEd, ara dira ang DPWH, tanan ba lang nga departamento kagayon siya sing gobyerno sa mga sitwasyon katulad sini naga-convene, nagatipon na sila and then gina-check kung anong preparation sang tagsa ka mga LGU. Action Hotline. Amo na, no? So nga akong advisory sa public, please monitor lang kamo. Diri sa amon sa Action Radio Bacolod, pwede kamo diri magka-monitor, pwede kamo diri kuha sang latest advisory amo man sa mga official, again official Facebook page sang Pag-asa and of course ang Office of the Civil Defense. Once nga may maglabot sa inyong information, kindly double check sang source, no? Inang mag-abot sa imo information kung kaisa sala-sala ka i-share mo man dayon sa imo sini paryente, sa imo sini nga himata way malain actually ina kung may ara sang information nga babaton ang imo sini nga himata or paryente, no? O kung kilala. Pero kung patalang gani nga information, ti kundi dako nga chaos, no? Ang mag-create niya sa public. Action Hotline. Ayos na, no? Sa mga nagapamangkot sa akon aga pa kang nagapinanawag, okay na kamo. Amo lang na so far subong advisory. Actually, sagwa pa ni sa par ang super typhoon. Nakasulod naman niya sa par ang tropical depression nga si Gardo. Gardo. Ang kilala ko yung Gardo. Iya, do ka tisoy na siya. Ang bata niya tatuan. Kilala mo na. Si Gardo versus Sabla na dugay na ng halaya ka-chat kaya sudo. Way manggasapak ang isa. Action Hotline. Si Gardo. No? Kuan lang kita. No? Pangamuyo gid ang nami sininga hindi lang kuntani magdala sang kahalitan ini nga sahi sang bagyo. Alas 8:28 na. Action Hotline. Ayos na, no? At least na-satisfy na to na sa bathtub lang nagapamangkot kang nagapinanawag aga pa. Kay bisan ako, siling ko dali lang gid ay kay i-check ko anay. Mayo na yakon authorities ang aton maistorya masugilanon at least sila ang magkahatag sang advisory. Ang OCD hindi niya pwede nga maulihi sila yung ara ng bagyo mo ka palang mapagwa advisory mo. Kabahin na sang template nila, no? Nga at least ang preparasyon, advisory, mga dapat himuon, nagapagwa na gani isang memorandum circular ang OCD if in case needed to do so. Amo na siya. Ano ang pinaka-importante dira? Action Hotline. May nga lang gali sa taga Sangguni ang Bayan Office sa Banwa sang Kandunibo adlaw-adlaw nga monitor ila na salamat gid sa inyo sa tanan dira nga naga-monitor mga miyembro sang konseho, no? Sangguni ang bayan members sang Kanduni salamat gid sa inyo da ara man sa kay Sir Benji Orot ang ila sini SB Secretary kag Sir John Perido Executive Assistant sa Office of the Vice Mayor, no? Kay Vice Mayor Cicero Silot Borromeo. May agad sa inyo Bao kay Inday lambot. Morning da Indaya.
Salamat man. Action Hotline. Kagay Ma'am Maricel, may agagi sa inyo and thank you for always supporting Action Radio Bacolod. Action Hotline. Alas 8:30 na. Nanong mga dalagko nga balita ya, nga tutukan ta karon nga aga. Ariho, may ara na sang sulat na ginpadala ang mga grupo sang mga Power Watch kag iban pagid nga mga organisasyon nga nagpadala na sang sulat sa Senado kag ang komitiba nga nagauyat sa Committee on Energy. Daw party Sineco, siling kong Sineco, subong do hindi ka pahuway sa mga sa mga reklamo kang mga issues ariho matapos nga gidsugdan sang Office of the City Mayor ginlansar ang programa nga mag-cater, magatatap sang tanan nga reklamo sang mga consumers. Ara imo reklamo nga nabaton gabaha mo. No gabaha, hindi abangod sa bagyo kundi ang reklamo. Ti ara aring sadya kundi may ara schedule si Councilor Calao nga ipatawag ining mga Board of Directors sang Seneco ti may ari iya request ang pila ka mga grupo naman, consumers group dito sa Chairman Committee on Energy nga imbestigahan o kung usisaon ang sitwasyon sa Electric Cooperative dis Bacolod. Siling ko nga ang Sineco alone, taning iban nga mga Electric Cooperative di sa aton like Noneco and Noseco, ilakip Manila galing do hindi active di mga consumers group Noseco and Noneco, because puwerteng sinakaay sa balayran subong. Damo reklamo, gid ko lang tawon naton percentage. Damo nagareklamo, kung brownout sa pagambalan, power interruption, may nagakaguba kunong ila sini nga ma-appliances, may ara man ang supply hindi stable, kadamo-damo reklamo. Tipro siling kubutang tani sa proper perspective. Ibaluon tabi kay ari pagid, ang mga Sineco board duay pamagidman sa sabat nga klaro subong tiyatagan to oportunidad ni sila bisabtan yun na diho kag explicar while nga ginahulat aton ang proper venue kag ang ipatawag nga committee hearing para sabton nila ini nga sahi sa mareklamo. Ay perte primero to basiwa subong Sineco naman sa basiwa ganito perte man to mga reklamuhay. Hasta subong daw ay masang response ni ngagin sabat pang taga-basiwa. Ang balayran, puwerte ang pagtimbuok. Ang income sang tao, nagpabilin nga permanente, ang iba nagkunhod pa. Ang resulta, dugang nga kapigaduhon. Di kay subong katapusan ng adlaw sa ginatawag nga tigkriwi, tigpiligado, aber-aber, pagsulod bala sa bulan sang Setyembre, nami na niyang aton pangsikay-sikay. Say na sa matupiko nga balanta karon nga aga kag update man ariho nanultabo niya sa bitaw dira man kag kay Councilor Al Victor Espino kay i-check ko lang niliwat karon. May ara mga update ini kag nanong latest kay remember nga may nag-text si Councilor Al nga nagasiling hindi niya pag hilabti si Major John J. Libas bitaw da hindi pag hilabti na da. Ang kay Councilor Al nga point malang nga ginaray, siling nga dali lang kayong gusto nato, hindi nga may permanente, nga hindi bala at any time, kapin pagid ko lang tour of duty na niya ma-expire, matapos, pwede siya kakason sa pamunuan sa Philippine National Police because organic member siya and officer. Ti kon in kaso, mawalaan naman sang tagpamuno ang taga-bitaw. Pero dali lang, amo lang na balang isyu da or may ara sang madalom. Hibaluon kag talakayon tada karon in a short while kay ma-post lang ko for some commercial break para magbalik ko karon may ligwa ko di para sini nga balita plus ang pila pagid ka mga aring signature campaign against sa opisyales sa Sineco do ginapalagaw subong ano ini ina tanan tutukan ta sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 going double ready for best public affairs program for radio.
This news sponsorship is brought to you. Number 1! Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansig ag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Ama tatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years,
Action Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Action Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga hospital nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa nga butang no miska sa imo nga physical, emotional nangin sa mentally mo nga panghuna-una naghatag gid sang kinaalam ang Action Radio kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayon o nga halin sa Ginoo sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Action Radio Number 1! Balita Espesyal! Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na mo nag-imo yung ininit. Naligo mo na mo na imo kay Tom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Madong iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka tayo bad paper. Hindi man na. Galight. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Kubiri nito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara, tutuligad, balita special nga dapat bason una ang ulo.
kung tiil ang una mababason, dumasaka siya sa ulo. Ang kapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya, kaya unahon mong ulo, kasi kung magulpihan ba lang, kung may hit, gulpi lang Nasa naman sa... nato ni Balita Special. Kung anong una, ako nga nabasa, bason. kung nga dapat kung unahon, i-acclimatize mo, yung lawas mo, through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold, basi... Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo, Balita Special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits si Nation Boy, naga-reduce man sa kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko with si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog ka bala, bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung action boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag action boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin action boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw. Kado iliteral yung ipabagbo mo ka puti ka tayo bad paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara, tutuligan, balita special nga dapat bason una ang ulo.
kung tiil ang una mababason, dumasaka siya sa ulo ang kapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman laan sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni Balita Special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita Special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits si Nation Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kay Marky Tribe, no? Si Kim Puyulo, ginaba tamyaw yagid. Si Calvin Chavez, may agaman, araman si Akoni. Oh, bro, may agadira. Kay bro Sigfred Sapa. Kay Jojo de los Santos, kag Noel Zambales, happy birthday ko no sa purok president ni Lada si Jidel Dulaca. Oy, may agad kag happy birthday Jidel Dulaca. Marites Baktul Ugsok, kag Jomar Mama Gudaka, Los Atienza kag RG Mira, morning and thank you for listening. Alin luwihimo ti yaman na dira sa Kaliling Kawayan, tanan nga taga Banwas ang Kawayan, good morning sa inyo. Thank you, Gid. Rodora Syuko, kag Joseph Danoy. Nakita na kayo na sa commercial break naton sa Facebook. Nga si Action Boy, si Action Eden, tiga patamyaw sa kay Action Eden. Kay na. Action Hotline! Alas 8:51 na. Now, sa iluan ko bala very quickly, ari-ay. Kung isa gani sa ginistoryahan kag mangintupig ko ta is people's issue, damo gid ang interesado kag damo gid ang nag-react. Why? Number one, tikon ang issue gani parte sa palangabuhian, ang issue parte sa balayran sang mga utilities like Basiwa and Electric Cooperative, for that matter sa Bacolod is Seneco, Diras Northern Negros, Noneco, Consaudan Negros is Noseco. Ang publiko ya interesado ina because mabatyagan nila directly ang epekto sini. Now, diri sa aton sa Bacolod, sa tutuon lang damo nga panghayhay mo, bangon nga ang balayran, way labot nga nagtaas, given na naiyang sa may aton di sa Basiwa ho, because of the VAT nga gin-implementar, gin-patuman, sang prime water kag Sambasiwa ti amo niho ang balayran tas tubig subong ka palang lapaw man. Action Hotline! Amo na siya ang mayad gid nga information nga nadala sang ginatawag nga joint venture agreement kay ti pagtapos pandemic ari ho. Nadula lang daw ang tao kalmanti na subong sa ginatawag nga COVID-19 pero do trangkasuhon ka sa balayran mo kay ting budget mo kulang. Action Hotline! Now, ina Basiwa, tikita mo to sang ginlansar diri sa Bacolod City, ang isugid mo kay Mayor, nga kwan bala, nga help desk, dira sa Office of the City Mayor, damula mo nga send sang reklamo mo, paagi sa social media, no? Nga ginapadala sa Office of the Mayor, tiyari naman, ang isa pagid is kuryente. Tanan kita subong bisan pigado gatingwa gid nga makapatakod sang kuryente. Nga para sa conveniente mo man paghulag mo stion sa kagabihon, mainit ang tiyempo makagamit ka na sang imo mga appliances, bisan electric fan lang kung nagahangin-hangin man bisan medyo paang ang huyop sang electric fan, makabulig gid sa imo. Daw mo na bla. Ang problema o galing mo ni mag-abot na sa punto sang balayran. Action Hotline! Ang balayran sa kuryente, yes, obligasyon ta ina ka consumers.
obligado kita sa pagbayad and we have no choice if in case may increase or any adjustment sa balayran. Tinagdigad to no nagdami ang aton kondisyon because ang balita is may refund. Yati instead nga mag-expect kita nga bisan sinintimos may refund, ang gwao galing sang ulihi nga daw may increase. Now, ang management sang Seneco, kung ano dira ang mga ginahimo nga desisyon sa board of directors, why naman na sila sa mahimo? Kaya meeting niya separately, ang mga board of directors da, kung ano ang mga plano nila, ang mga program sa gusto ipatuman sang electric cooperative, tigaling daw subong ho, ang, kung pamatian mo ang mga Seneco board, pero do ay paman sa naghambal gid sa ila, nga daw ay gid sang balasulon nga, daw, I mean, ang kung pamatian mong mga Seneco board, pero ako ay pakugid personally ka pang interview na si ila, nga daw ay problema ang mga transaksyon ginsudlan nila. Hotline! Galing subong nga anan nung tabo ni man, do ka, do hindi na maintindihan. Now, ang one bill policy na intindihan ta na because kinanglanon sa Seneco nga mag-collect gid man mo sa balayran sa pumuluyo sa mga consumers in order nga hindi man siya magsimplang sa iya sini nga mga operation because ti mabayad kaman mo kapin pasubong ang worst ang kontrata sang Seneco kasi Kepco Salcon na untat ato ti sa WSM nga bakal subong ang Seneco. Now, nagligad ng meeting magani iya ang hanay sa mga negosyante dito sa area sang kung ko magsala do Bohol. Siling ni Sir Frank ang naghatag to sa ila gani iya blasang seminar kang naging resource person. Ang taga more power dito sa Iloilo. Kay subong Iloilo iya do nubo ang ilas ni balayran sa kuryente. Hotline! Diri sa Bacolod ang report lately nga nakuha ko. May grupo nga nagapanlibot sang papel nga nagapatigayon sang signature campaign against sa mga direktor sang Seneco. Ti kinamatarong nami manikon ining mga people's issue like for example issue sa kuryente kung damo bala ang nag-entra nga nagabulig. Pero aring balita lately ho, ang grupo sa Power Watch, ang grupo nanday Sir Winnie Sancho, may arayak official communication na ginpadala dito sa Committee on Energy Chairman sa Senado. Now, ang report nga nabato na dito officially sang Office of Senator Erwin, hindi, sino ganina, ang isa? Rafi Tolfo, no? Ang ini nga communication and tiambot ga expect sila kung nano ang latest nga mga communication sige si Sir John Moica ga monitor si Sir John Flora Mercurio may nga agad na Sir John Mercurio kag si Maldito kuno Naldo Maldito monitor man ara na Sir Winnie ari na siya Online sa hotline. Kay gusto ko yung baloon kung anong latest na confirm na gidman may ara na nabaton siya nga officially nabaton na sang office dito ni Senador Rafi Tolfo o tinanong matabo sini kung kung imbestigahan gidman in aid of legislation most probably siguro ano man ma-appear ginito sila sa Manila or what no pero we have Sir Winnie Sancho isa sa mga convenor kag nag-umpisa sining Power Watch ng grupo. Sir, may ngaga? Yes, sir. Good morning. May ngaga si mo kag sa mga konsumidor sa Seneco nga nagapamati sa atong programa. Salamat gid no. First time ini sir nga ginhimo iya sang Power Watch nga no nagpadala kita address to the committee chairman dito sa Senate or sa Congress nga nagapangayo kamo sang bulig party issue sa Seneco. Well, kay nakita nato no nga si Senador Rafi Tolfo daw nagakuan siya, nagdipara din siya no sa mga complaints ng consumers. Sa matter of fact, may duwa ka cooperative dito na gin-entertain niya. So, ginpakamayo namon nga magpadala sang sulat sa iya calling for his intervention and investigation no on this primordial concern. Ang aton man lang artani sa mga board of directors transparency, malang mo accountability. Ang ginapamangko tani sa ila,
nga ang waay ka mo nagkuha sang bilateral contract samtang ang kinahanglan nato ng kuryente, no? Karon din paagi nila art ginatawag nila ning emergency purchase. Okay. Ang emergency purchase nila is 20 megawatts with PAM Concepcion o Power Corporation. Di why man na iya problema ang PAM Concepcion kay tigakuha mo lang daang siniko mo. Okay. Ang problema tagali nga mo ni Art katong August 18 may hearing kita, public hearing sa committee ni Councilor Calao Puentevilla. Now, ginpamangkot namon si Engineer Villena kung bala may CSP na competitive selection process na ang siniko, niya may ara, no, palaabon. Pero why siya nagambal nga sang July 26 pagali 2022 nag-deliver na ang PCPC sang 20 megawatt sa Sineco at the price of 10 to 13 pesos, no? Ano na per siyang kilowatt. PCPC, sir? Pakuha na yung PAM Concepcion, Power Corporation. Di na siya yung location sang power generator ni? Iloilo ang chart. Iloilo. Okay. PAM Concepcion. Karon, ang ginkuha nila 10 to 13 pesos pati landed cost. Di ang wisam gani 9 pesos lang, no? Nga nagkuha sila sang mas mataas. So ang buting ganon sila, magatimbuok naman ang aton balayran sa dasong nga bulan. Pero ang ginayo lang tani namon sa kwan sa mga board of directors na wala nag-attend sang hearing sang August 18. Tani ining purpose of transparency required na may public notice mo. Kabaloon man tabala, no? Taman nga average mo nga increase kada kundo 2 pesos per kilowatt hour. Di kundi 15 pesos na. Tapi basi magadugang pagid, no? So, din pagkamayo namon nga dalon niya sa kay Senador Tulfo nga kahapon nag-text na ang private courier nga nabato na to ng staff ni Senator Tulfo. So, hopefully, makabalo sila no, sa communication on what we need to do further, no? Para ma-expedite, no? Okay. Kaya yung manigani ni Arto, kay man daw hindi wala diri ma-arigluhan, for example, no? Ako para balang mabalaan sa mga konsumidor. Naghiwat kita sa hearing, public hearing, August 18. Di daw ay man to resulta. No? Was there something concrete? May committee report? Okay. Karon, nangayo ako sa schedule, September 7. Para nga ma-address na dayon inibla ang issue sa PAM Concepcion nga 20 megawatts kay Samon. Yes. Ay nautod ang linya ni Sir Winnie alas 9:02 na. Action Hotline! So, September 7, no, may another schedule. Sa under niya siguro sa committee ni Councilor Calao, Puentevilla. Because at the end of the day, tutuod subong ang tao, damo-damo kita balayran, damo, nagbukas pang klase, estudyantes mo, perti ang galastuhon. Sir Win, sorry, ginautod ang atong linya. You were saying kay na? Nga amo na, nga, way lugar abe. Si kung kapamati si mama no na nalipat ako sa iyang ngalan. Kung alang-alang naging ma'am sa tubang sa NGC bla, pati dubi lang kami datulda. Kasi di man tada ka committee hearing mo. Okay. Ang importante lang nga ma-address ini, no. Kaya man ang gusto na mo I'm sorry to butt in. Ang buta malon, nag-request ka mo sa office ni Councilor Calao nga magka-set o schedule sa committee hearing do mo na. Nagsulat di Kuya Art. Okay. Nagsulat ni Kuya. Kaya gintawagan ako sa staff ya, so he will keep me posted, no? Base pa lang. Ang gusto ko lang mabalaan, abi, sa mga board of directors, na nagdesisyon sila na magkuha sa, sa PCPC sa mahal nga presyo. Kada at the same time, wala sing competitive selection process. Kabalo na din sila nga maara kita sa economic crisis. Nagbutyog ang petroleum products, nagsaka, mga isda, tanan nga balaklon, at sa amplite daw mahana man saka. Si karon dugangan pag nila ang kabugatan sang mga konsumidor, paagi sa pagkuha sang isa ka kontrata na mahal pa sa wisam. Okay. Kaman ang wisam amuning wholesale electricity stock market. This is the most expensive, exorbitant
trading of electricity in the Philippines. Di karon niya hindi sa Wisam, dili sila nagkuha iya sa isa ka power supplier na mas mahal, no? Kita ni gintanaw man nyo ang cost implications. Amo nang point ko da, cost implications sa consumer who are already bleeding dry because of the so many charges and pass-on charges nga ginaano sa ginapabugas sa ila. Tita ni gipay mo nang bilang consideration art ang napangayo naton kag kinanglan transparent ay hindi kay tago-tagoon ng nyuda igo namon mabalaan gali ya nakakuha na kamo naka-deliver na ang PAM conception, no, Power Corporation. I think the consumers are deserves to know what is going on. Hindi kay tago-tagoon bala kalaway sina. Pero siya no gininyo ang na-discoveryhan nga nag-umpisa naglikya kita kuha sa PC-PC nga ni? Sinilakas mana, no? I think sang Lunes lang. Kamanti hindi mo man na matago, kaman ara gani sa internet ang prices mo. Kagdason ara man da nabutang kung ano ang power supplier, no? Hindi nila niya masiling nga confidential, hindi niya pwede. Ugalin kay ang ilalan data ni kakulangan. Nadambar sila, di bago lang to sila ma-convict ang simple neglect of duty. Gusto nila, yakusar naman sila. Sining kapaltahan nila. Ano dang ila kapaltahan? Wala, CSP. Nagsiling ang Supreme Court siya, emergency purchase mo na ako hindi, magikagid sa competitive selection process. Siling nila ko, no, may gintagaan sila panugot ng DOE, nga hindi na sila mag-CSP. Di mayo man na dito tanawon tayo. Ang question pagid galing, kaya within the area, ang sa karuling there are, dapat ang baklon mo nga rates ang kurente, mas nubo. No? Kung sabi, great area sa Visayas, mas nubo sang the same technology. Di may kikosalkon, may ara patakwaan 5 pesos eh. Dito sa Iloilo, may ara 9 pesos. Kag dire sa kuan sa Wisa may ara pa 9. Tinga 10 to 13 pesos gidang ginkuan nyo. Ano na nadang pamangkot na kon. Di ba hindi naman ng gift ko salkon mag-provide sila kahit yung kontratan lang ganito na tapos naman mo. That's why gani Art, why kita naga-prevent sa ila nga magkuha sila bilateral contract to other power supplier. Instead, it should be at the least possible cost according to IPERA law. Muna taning aton da kasi hindi kay sila negotiated contract kundi magigid sa competitive selection process. Kasi nagligad nga public hearing, wala nag-ugpot ang mga board of directors. Gayo lang ko sila this time kung madayon gidman sa September 7, please come, no? Kasi kinanglan hindi ta ni masitol kung hindi ta magatubangay mo kag magpahayag ang isa kag isa sang iyang posisyon. We cannot arrive to any agreement, no? Despite of our disagreement, luyak taman na may gamay kita nga agreement, balik di. Kung hindi ka mo magulpot, away tamay nimo. Ang mga daart ang sitwasyon na subong. Kag, why man niya ang common and ordinary nga member consumers, kaysa why man mahimo, di mo to question or to initiate nga maghalagi pamangkot because at the end of the day, sako man gani sila pangita sa bayan nila. Kaya isa pa, Arte, siyempre, the ordinary consumers does not have the capacity to understand the nitty-gritty of the electric rate and power industry. Kaya ko, modesty aside, mga lima magtuig tuntuon, gusto nigang naintindihan ko mo. Samanti, ang maka-intindi, sini mga expert ng dahil sa siniko, no? Mga sa Corplan, kag sa iban pagid, no? Kag luya ko man ni-mention sa kay acting manager at ikad, nag-istoryanay kanisang 18, yung mga nagadto siya. Pero hasta subong, sir, wala mong gyapon mahatag ang dokumento ni napangayo ko, ang resolusyon sang board party sa PCPC, kag ang kontrata. Kinanglan ni palihog lang ihatag ko na before the 7, kay te, ang mga konsumidor subong nagawaog mo. Sige, expect ni sila, Art nga, dugay-dugay, daso nga bulan, masaka naman, no? Ang akong bills ang nagligad is 2,900. Subong 3,250. Di kung magtaas maging 2 pesos kung gusto ni ngambal mo by next billing mo, basi kung mahimo na 4,000?
Di masaka pag siya, ang diferensya galing, kaya huwag kita mangkuton sa mga board of directors, no? Huwag sila, lain sa una nga dumayara, mayo po to guys, si Binos, nga daw lambal pa to. Si no? Sir Ruel. Si Ruel, ti subong niya, daway na gid, no? Kag ang sitwasyon bala subong, bahala ka da. Do mo na matiyagubla sa mga Pero ang board of the best directors. gito ni Tani, ang mga board of directors, ang inbutod asang kwan sa mga consumers Supposed to be, but they fail to advance the interest of the consumers whom they had been sworn to serve. Kung mo nang ilagin sumpaan mo, ipinsahan nila. Pero wayo, wala gani kabalo ang konsumidor nga may bago na tang kontrata And above all, ang pinaka-importante kita ni bala nga ang communication namon da sabton Manila halin sa una art wag gini kasabat ang board of directors labi na gid si ang presidente si Judget Yap wag gina siya kasabat di mayo pa gani sticker sang liyo tinakan siya siguro ambalan ko siya nga may violation siya sa layi kung di siya magsabat within 15 days dinagsabat siya. Okay. Amo lang nagaling atrasado. Ang aton lang tani nga ang mga management ng Sinico balakad mga top cooperative officers dapat tani ang natabo to sang nagligad nga ginkasuhan kag nakonvict ang mga board of directors wake up call na to sila tani mga tagdungon ta na bala. Igalan kay mo magyapon arto wala sang transparency, wala sang accountability. So ang isa pa namon ka plano art this coming Saturday may general council meeting ang tanan nga labor group no andyan Pasigo. Di ako mapasar kami siyang resolusyon kamanti ang mga workers ni consumers manimo. Di kung mag-amo niya dapat may resolusyon kami nga ginakondinar namon kag ginapamatukan ang transaksyon sa power supply nga 20 megawatts between Sineco and Pam Concepcion Power Corporation kag tinguhaan namon nga mabalabagan ini no kag pabuton na namon ipaabto namon ni sa sa opisina man ni Senador Tulfo no until sa time nga masitol ining mga bagay nga aton ginadiscuss ubong. Yes, kabay pataning ang communication dito sa opisina during the time nga sang ara pa sa media industry man, ara pa nagapangalagad, way pa sa gobyerno, ining si Senador Rafi Tulfo makakontinue, ma-maintain ito blasing una ang ginahimo niya nga initiative nga pagbulig, especially sa mga nagakinanglan sa bulig niya. This time kay ara sa Senado, nakabay pa tani mapakita niya ni Sir no, nga same gihapon nga Rafi Tulfo sing una. Hopefully nga mabuligan niya ang ining kausa kay nakita naton nga may interest man siya. Pero that remains to be seen no kag magapasalamat din kita kung magka-contact na siya sa aton and you will be the first person to know Art. Yes, kung sir. kuan si Senador Rafi Tulfo iunahon tagid ka pabalo agud nga may update man ang inyo stasyonan sa sininga isyu subong. Ang importante din nga ma-inform tang public no because pareho sining PCPC bag-unong kukbati sining may PCPC galidaya mo nga ginkuhaan kontrata naman. Now at the end of the day, kung ma-explikan ni tani husto lang sa mga board of directors, at least maintindihan sa tao nga amo nagilang ning opsyon, nga amo nagilang ning mahimo nila abi, kag nga amo nang ginhimo nila, at least sila ya directly maka palabot sing information sa mga consumers. That's correct. Tabi kung gintagaan ng public notice, tapos na ngayon sila ining time abi sa media nga makambal sila, speaker nila, di bisan makareact man ta pero at least makaintindi ta nga amo gali ni, amo ni ang presyo kag saan nila ginkuha. Hasta saan ni ang kontrata pila ka tuig ni way ta kabalo mo 10 years, 5 years, whatever no. So mo lang ila na nga mo lang nang ila nga tawag di ang ila kakulangan no, ang ila nga shortfall da kon magambal kita nga wala nila gin paintindi ang mga tao nga amuman ang mabayad sa kontrata nga ginpirmahan nila. Ang aton mo lang diri is to give an information to the listening public and of course to the consumer members
nga tinagakatingala kung nga amo ni ang nagakatabo subong. Sir, Sige, just keep us Art. posted. Yes, sir. Oh, sige, okay. Salamat, Art, kag mga galiwata. Thank you. Salamat. Sir Winnie Sancho sang Power Watch, tinapadala to sila sa office of Senator Raffy Tulfo sang communication, and it was already received by the office of the senator. Ga-expect silang may ara sang sabat o reply ang senador siling kukun ang ginapakita sang una, no? Ni Senador Tulfo during sa iya sini nag-program pa siya actually on TV and on radio, even in social media damo ang nag-support sa iya sining amo maning reason gani nga puwerte ang iya sining buto man kag nagdaog nagligan nga election because of the trust sang tawo, no? Pagsalig sang tawo. Ti kumuara na siya sa Senado kag naguyat pa sa isa ka vital nga committee, amo ning Committee on Energy, tani ma-address niya mabuligan ang isyo parte sa kuryente. Because hindi lahog kung hinali halimbawa, no? Kung waay ni siyang nagahulag kag naga-question kag pamangkot parte sa sining balayran sang Seneco, basiwa man, basta utilities. Ti kon magpawala lang tani nga do ay masang reklamo, ti mambal sila okay malang ni guro, sige yuntan lang ni. O sugot ka muna nga kada bulan ang inyo balayran sa kuryente, da mataas naman. Ang balayran nyo sa tubig kada tuig, masaka naman. Hindi lang kay tuig, subundo halos kada bulan. Tingaton malang diri nga mabalaan sang tao, ano gid exactly ng reason sini. Why pa na madala gani isiling ko ini mga brownouts kung kaisa may mga reasons na iya mo number 1, luwas sa maintenance work ang ginapatigayon sa tutuod lang ti may mga linya ka sang kuryente makita di kag mga poste sang kuryente pagani nga nabilin sa Bacolod nga isa makita mo nga ti basi tiyempo paniguraban na kay ang iya nga mga poste blagaok na sa sulod o luwas sa mga ginbag-o na subong. Now, ang aton malang diri mabuligan tang public because sakit sa bulsa sang tawo ang consumer. Imbis nga ina budget gamiton niya pa sa iban nga aspeto, hindi na kay ang iya sining income hulos tuwan lang gani sa pagkaon ang ipag-eskwela sa kabataan kining ko isa wot pang balon way na gani balon ng iban kiti walking distance malang nagapauli na malang kun tapos ang klase ti amo nang masubo gin nga realidad subong. Basta balayran iya ang tao ga kuan gina gariak, no? Ang tao ga batyag gid iya tidugangan paning nga do gin pakonsuiluhan lang kita sang dalagko magkompanya sang langis nga kuno abi nagligad to ba do sa gunson gawa ang pangnubo sang petroleum products pero gingulpi lang kita nga increase tag 5 ka pesos din kakita sa naiman. Paumpawan kasi nintimos baslan kay imo isang big time nga fuel increase. Tiding ka makadto ano pang imo-himuon abi? Balda kay ti para sa aton niya kung ang imo palang abuyan ka salig ka malang sa pangimpliyo ang imo sweldo tuwan malang para sa budget mo agon malabot naman ang another 15 days. O ti kun ibanan na karon ang imo sining budget kun badayon paging daw maduso pagid increase sa plitihan another naman nga dugang sa expenses ti matiyag kung tao ni sing unahog tanay pahani ang bota kabay pang pagsulod sang September niya maayo na kung tani nga binulan nga mangintayuyon na tubtob sa Christmas agod nga makakanta kita nga makasiling nga Merry Christmas ha para tani makambalong kita ba Merry Christmas inyo tananda. Dira sa kanduni kapon da ko nagalin, damo nga reklamo man balayran na da. Tino seko ipoy-ipoy man na. Siling siya taga no seko bala mo da. No neko ambot ko nagtaas man ang balayran na da. Because at the end of the day, ang sineko lang galing, ang problema lang galing kay ting sineko ari di sentro sa Bacolod mo. Dasig ya makuha ang mga information, may mga grupo nga ari di nga gabantay dira kang nagapaybalo sa media, naga question
Ti pareho sa Noseko nga partiklayo ulan sa aton ding distance aras layas Kabankalanda, oldong coverage sila hasta sa Moises Padilyato, hasta sa Hinubaan Eriato. Pero ti ang pamangkot sino bing huwag makita na batian da nga daw consumers group nga naghala ka question sa ilati siling ko do talon sa igro freezer utok na daya. Pero tao nga nagabayad sa obligasyon nila amo ning problema. At the end of the day, siling ko basta people's issue, kinanglanon, diri mo nga maklaro ni. Mayo ganin ni siling ko tani, kung ang tanan ng electric cooperative ni, kung mo nga ang senador nga nagauyat da is Rafi Tulfo, Sir, Mr. Senator, abi-abi ipakita na sir ang imo sini nga abilidad sa una nga puwerte man pang bulig, puwerte ang balbal sa mga tao nga nagahimo sa hindi gusto. Abi this time, sir, show them how, no? Show us how. Parang at least ang tao masiling believe ko sa imo. Pag-abot sa masunod ng eleksyon kung people's issue mabuligan mo, no? Matyag ko landslide pag daw mo dason, pasi mapirdi mo pa si Mr. Robin Hood. Si Senador Robin Padilla. Wala lang yung disbinoy ako din, pero number 1 yung record, manuka. Magwanta mo na. Pero basta gani mga balayran, and people's issue, basta gani mga nagatandog kag parti sa mga problema sa tao, sa mga utilities, kita mo pag-launch diri sa Bacolod, nung isugid mo kay Mayor nga help desk, asos, puwerte. Ang tao hindi mo mapunggan, mo damo, reklamo daw. Action Hotline 2006 Gundam for Best Public Affairs Program for Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagyak ka na klase sa matay! Gumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader. Benji, good morning. Sharon Sarabia, Rapista kag Roger Moore, Galino Lanza, Mariano Dorado kag Rizrick Viahino o Viagino ni Viahino. Salamat gid sa inyo pagmonitor. Action Hotline. Ang hindi ko malabutan ng maminsahe karon na lang sa Action na BBB program with Action Rex Canton. Action Hotline. Ako naman, Action Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.